the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini Bacolod. number 1! Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Yapahin sa katong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Ang matuod, nabatian ko man ang gahod kagabi. Apag hindi ako makagwa, tungod gindaog ako sang akon kahadlok. Bisan pagani ang magtulok sa bintana, wala ko ginabuhat. Tungod na unahan ako sang akon kahadlok. Tungod kalain gid sa palamatinan ko ang akon na batian. Kani nagapalanindog ang balahibo ko sa lawas. Ilabi na ang uwang sang iban pagid nga mga ido. Gani gid pagkamaayo ko na lang nga magbarikutot sa akon hiligdaan. Samtang nagakurog ang bilog ko nga lawas. Tubtob nga natulugan ako. Hindi ko na gid maagwanta ang nagakalatabo diri. Kani bahala na. Maghita na lang kami sang masayluhan. Mahalin na kami diri. Meg, ari ka man. May baklon ka bala? May ginbakal na ako sa hardware. Pero ginhungod ko gid nga maghapit diri Meg. Agud pa'y balon ka. Nga mapatawag sa meeting si Kapitan. May hambalang kuno bahin sa nagakatabo sa atong lugar. Kaga... Si Mrs. Chan? Oo, nay. Kaging kasugtan sa mga residente nga ma-assign siya nga 4 katanod kada gabi. Para nga magrunda diri nga bahin. Parang malikawan ang kasubo nga hitabo sa nagligad nga gabi. Kag kami ni Nikki, maupod man sa mga tanod nga marunda. Kag ang iaasawa nga si Helen, amo ang in charge ng kape. Maayo kon amo. Pero maghalong gigid ka mo ha? Ada? Mig,
Daw wala sang patimaan nga magtuhaw ang malaing espiritu. Amo matuod, Mig. Nakita niya siguro nga bantay sarado ang palibot. Wala to na lang nato nga magsanawa. Kaya mong pagpauli. Ate, sige. May chance man kita nga makatulog-tulog karon. Kailain naman nga grupong marunda karon sa gabi. Gagkaupon nilang anak ni Chay Miling. Ginatuyo na ako. Ang mayo pa, matulog na ako Nakainom naman sang kape ang mga nagaronda subong nga gabi. Daw kalinong man subong. Pareho sang nagligad nga gabi. Oh, may nagsinggit? O Diyos ko, ano ba lang buot silingon sadto? Ano? Ay, kalain naman sang pamatsyag ko. Hinali naman nga nagkurog ang bilog ko nga lawas. Nakita mo gid siya? Anong isura niya? Makaladlok. Kag daw lain ang dagway niya. Apang hinali lang siya nga nadula. May magpungko ka, nay. Kag, kalmahan ka ugalingon mo. Aring bangko, Pungko. Salamat. Magpaway ka sa mga dali. Kaya pagkatapos, isugid sa mo ng bugos ganyan at tabo. Samtang nagalakat ako, sang nagsipak ako sa imyo, kag nagpangihi. Nagpangihi ko sa makadali. May inali lang ang nagtaho sa tubang ko. Isa ka tinuga. Nagabaga kag mapulang iya mga mata. Mataas siya kag maitom. Kag sang ginbuka niya iya nga bibig. Nakita kong malagba niya nga mga bangkil kag iya mga kuko. Malagba kag mataliwis. Sang hana na niya ako nga dakpo nagsinggitan ako. Amo tuwi nga nadula sa sanginali. O ti ano, Mig? Nagapati ka na? O, Mig. Matuod ang tanan nga ginapanghambal mo. Nagapati ako sa imo. Tungod mo man sinang ginlaragway ni nanay sa akon. Sang nakita niya nga naglili siya sa bintana. Silinggugig nga nakita ni Pupoy ang mga tinuga. Gani nagdali-dali man ako gwa sa balay eh. Amo man ako. Grabe, no? Bah! Uy, ano to man? Ano to? Ano to? Ay, ano to, day? Ba? Sa ila ni nanay? May naglagpok sa ato? Oh, bah! Sa ila ni nanay? Sinini yung nagasinggit nga to Kagtuan ko sila! Ni, anong natabo, ha? Nga mo silang kaimtangan ni nanay. Daw wala siya siya ko galingon. Nagapangulong-ulong lang siya. Nong, nabatian ko siya kaina nga nagaugayong. Gani, nagbangon ako kagin palapitan siya. Nagaugayong siya. Apang ang iya mga mata. Nagatulog sa kisabinong. Kagsang tawgon ko siya. Wala na siya nagasabat. Da wala na siya makakilala sa ako, Nong. Tata. Gusto na inang hibi. Himusa mga gamit ni nanay. Dalo naton siya sa ospital. Oo, Nong. Oh, Diyos ko. Hinali ko naman nga nadumduman ang panghambal ni Nikki sa akon. Paano kung magmatuod ang ginahambal niya? Nga kung magpakita ang amo nga maligno. Nagautas siya sang kabuhi. Ano ba lang dapat namon nga buhaton? Kag amo ini subong ang kaimtangan ni nanay. Ang iya kahalimbawa daw patay nga buhi. Sinini, naluoy ako mamati sa iya nga nagahibi. Daw ginakonsensya ko. Kaugalingon ko lang ginapaminsar ko.
Hindi pareho kinini nga ang iya bugos nga tiyon. Ginpatungon niya sa pagatipan kay nanay. Kag bisan magluha man ako sang bato, ulihin na. Tungod hindi na makakilala sa amon si nanay. Ilakadlaw na si nanay sa ospital. Kaghalos nasipot gid ang akong sinuptan. Si Nini gihapon ang nagabantay sa iya. Kag bisan sugoon ko siya, hindi siya gusto nga maghalin sa luyo ni nanay. Kag inakibang ako, kung maghuning akong cellphone, kay nahadlok ako nga makabaton sang balita halin kay nanay. Nagring ang cellphone ko? Lantaon ko abi kung sinong nagapanawag. Si Nini? Siya ang nagapanawag? Kalain sa pagkuba-kuba sa dugan ko. Apang wala na ako sang mahimo. Sabton ko na lang siya. Hello, Ne? Hello? Siling sang doktor. Kinahanglan ako nun natin nga magdesisyon. Kung bala, kuhaon na ako hindi ang respirator nga natakod kay nanay. Hindi. Hindi ako magpasugot nga hukson, ina. Nong? Oo, Ne. Hambala ang doktor. Nahulato na lang naton ang desisyon sa langit. Nong? Makadto ako dira sa bunggid. Bye. Manira ko anay sa tindahan kag maghingagaw sa ospital. Nong, naluoy ako magtulog kay nanay. Nagapiyong na lang siya nga nagapiyong, Nong. Mga muyo kita ni. Mangayo kita sang bulig sa mahal nga Diyos. Nga buligan niya nga makaluwas si nanay sa kahimtangan niya. Oo, Nong. Nakatapos na kami pangadi ni Nini. Diyos ko, hindi man pagpabayi si nanay. Kaluuyi man siya, Diyos ko. Nong, ang respirator ni nanay, wala na nagkagana. Magtawag ka sa doktor! Dali! Hindi! Hindi ko mabaton nga patay na si nanay, Nong. Hindi! Wala na kita sa mahimo. Nagdesisyon na ang langit. Nay! Nay! Patawara ako, Nay. Patawara ako. Kung naghimo kung tani ako sa pagi, agon mapalayo ko kamo ni Nini sa balay nga to. Kung tani, wala pa ini natabo sa imo. Tubtubuhi kung ay nulsulan ng natabo ngay ni sa imo, Nay. Tubtubuhi! Ano ato? May nagkurit sa inali. Nga daw kilat. Nong, ano pala to? Bisan ako nagalibog man ang ulo ko ni. Palihog! Magpamati anay kamo sa makadali! Si Choy Leroy, ina? Ang aton tiyo nga leader sang isa ka sikta sa relihiyon, Nong? Mamati tanay! Mamati tanay! Mapalaron kita sa mga tinion nga kasubong sini. Sa oras ang kasubo, wala kita ginpabayaan sa ngaton tagtuga. Bagi sang iya mga sugo nga mga anghel, ginhatagan niya kita sang kasanag
para mangin iwag naton sa kadulom. Ginasiling nga ang balaan nga iwag ang kasanag nga nagtuga sa isa ka anghel kasubong sa makasisilaw nga igpat kag kasanag nga tugas ang kilat. Nadula man si Manang. Nagbilin man sang isa ka malahalon nga mensahe ang mahal nga Dios. Si Manang isang malinong na ang pagpanglakaton padulong sa aton amay nga nagtuga sa aton. Gani dapat kita nga magkalipay. Bisan pa nga ang iya pagkadula sang hinali, magadulot sa aton nga mga nagapalangga sa iya sang kasubo. Nagatapos ka na panghimo sa mga gamit ninyo ni nanay. Tapos na no. Ikaw na lang ang ginahulat ko. Nagapadulong naman ang salakyan nga mahakot sa mga dala naton. Pakadto sa sayluhan naton nga balay. Oh, Nini. Naghibi ka naman? Hindi ko lang mapunggan nung. Nasubuan lang ako magpaminsar. Nga ululupod pa kita ni nanay sa nagsaylo kita diri. Ang pagsubong, wala na siya. Tungod ang iya kamatayon ang rason sa aton pagpiya diri. Kagkaron, wala na si nanay nung. Isahano na lang ako nga mga buhi. Nagsala ka, Nini. Sugod subong. Hindi ko napagtugtan nga masulit pang masakit nga hitabo sa aton kabuhi. Kag bilang magulang mo, protektahan ko ikaw sa anuman nga pagtilaw nga maabot sa aton kabuhi. Magabian, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una
kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtob 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
what you will forever be. The brightest star for me. And the promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ininaghalin sa kay Lira sang Iloilo City. Maayong kaimtangan nila sa kabuhi. Apang nagapanuigon siya sadto sang 18 anyos sa matukiban niya nga may lain pagid nga pamilya ang iya amay. Dini nagsugod ini sa pagrebelde. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Lira nga iya ginpasakop kagaton manhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sulay. Be back in his arms. Forget me as my life goes on. Lira, dali na. Mapauli na kita. Buhi na naton kaina pa, oh. Mano pa kita diri sa eskwelahan man? Temprano pa ni gani. Maano man kita sa balay naton man? Matuon sa lesson naton eh. Dumamag-uman ko sa imo man. Ay, mag-una ka na lang pauli, Jin, ah. May problema ka bala? Wala man. Wala. Pero nga ang nagasubong kasi nahaw. Ay, Jin, gusto ko lang magtinerdri sa eskwelahan. Kung hindi mo ako pag-unungan, okay lang ah. Mag-una ka na lang pauli. Ginapakonsensya mo pa ako. Sige na lang gani. Karon na lang ta mapauli ah. Nga mag-o ka lang, Lira? Maano manabi ako diri sa balay? Matanga? Lira? Amo ka na sina ako makasabat sa akon? Wala taman ka ginabuyayaw, ma. Lira! Kayo gani kung nagasabat ka sa iloy mo, ha? Ginatuduan ka ba lang magbinastos? Ti ano man, be? Bastos, ha? Ginkampa mo, Kuya Pahaw! Tungod bastos ka. Amo pala inang natunan mo sa eskwelahan? Dumayo ka, Gin! Nagadoble na lang ganing pamilya mo, bro! Lira! Gusto na lang sabat, ha? Ano kaya, ma? Bulag o kon bungol? May karida na si Papa! Nagapawala ka lang! Gusto na! Gusto na! Nakabati ka? Ha? Sa akon pa ka mo maakig, ha? Mauya ka mo sa mga anak ninyo! Kamo ba yung nagatudlo sa amon nga magtinunto? Klase ka ba, Joy? Ba? Nagapalang harok ang imo mata, Jinhaw? Nano ka? Ginakigan ako ni Papa. Tungod gabi na ako nakapauli. Kuntani, ginpalusot mo lang sa pihak mga dulunggan? Wala ako mahanad nga ginakigan ako ni Papa eh. Pate ka na sa ila. Sang sila man sa edad naton sang una. Ginaakigan man ina sila. Kay nagapasaway man na sila. Ay, hindi na ako gusto nga maakigan liwat Lira. Kun amo,
Hindi ka nagali magupod sa akon. Kung hagaron ko ikaw, bisan diin kita makadto? Depende sa kaduan naton, Lira. Gabi na. Pero wala pa makapauli si Papa. Kag si Mama, ho? Nagapulaw man sang hulat sa iya. Mas importante pa yung kirida niya sang sa asawa niya. Ako gani mainit. Ayawan gid sila tanan sa akon, pro. Ginahangkatid ko nila, ha? Pues, makibot lang sila. Oh, Jen, Lira, mapaulay na ka mo? Obvious ba? Pwede ko makadungan sa inyo? Sure, Noel. Basta, librehon mo kami sa pliti, ha? Aba, oo, Basta ikaw, Jen, bisan adlaw-adlaw pa. Hinali lang ang nagbaskog ang huyop sang hangin, haw? Nabatsagan mo man, Jean? Wala, Lira. Ari lang sa tupad naton. Delikado. Basi kung luparon kita sang hangin. Mapauli na kita, Dali na. Lira? Nga na ikaw yung nagdesisyon ko ni Dulo, si Jen sa ilaw ko hindi, aw. Ano ka niya, aw? Best friend, Hindi lang kuya gusto nga intuon mo lang siya. Kag nga abi nga intuon ko man siya. Kaya naluya, gani ko sa iya. Jean, dali na, Babayin ang lalaki nga ina. Lira, nga mo na lang sinang kaakig mo kay Noel, haw. Anong sala niya sa imo? Intuon ka lang na niya, Jean. Magpati ka sa akon. Naisa ka lang kay Jen. Gusto mo pangaluyagan taman ka? Wala ka karon sang batasan, ha? Lira, husto na. Dali na. Maupod na lang ako sa imo. May nagkasugid sa akon nga nagapangaway ka kuno sa eskwelahan? Matuod bala ina? Ha? Lira? Hindi, Mabuting ka pa sa akon? Pati gani ko na mga instructors mo, nagareklamo na sa batasan mo? Ginapakita ko lang yung nabatsagan ko, ma. Kung anong ara sa ulo ko. Maang nagasubog ka sila. Wala man kami nagakulang sa pagdisiplina sa imo? Anay kaya mo na silang edad mo, nagalain ang batasan mo? Sa din pabi masunod ang anak? Kundi sa iya mga ginikanan, Sino ang rason kung nga nga nagarebelde ko, haw? Amoy nang ipamangkot ninyo sa kaugalingon ninyo ni Papa? Si Gino? At tuman lang gali siya nag-istorya kay Noel? Ginpaayawan pa niya ako sang pangita? Urasan lang nila nga duha sa akon. Kinalipot lang gali nila ako, ha? Anay ka bala? Palapitan ko sila?
Siguro, ginlumay mo ginang abyan ko, no? Nga daw sa ginakilig siya sa imo, haw? Lira, ara ka naman. Nag-istoryahanay man lang kami ni Noel, ah? Amo gid. Kasuplada gid ba si imo lira mo? Do hindi ka man amo sinasanguna? Siguro tumboy ka ay. Kaya nagapangimon ka kung may lalaki nga nagapalapit kay Jen. Bastos! Kabastos gid sa imo, Noel, no? Dira, nagani ka mga duwa. Lira! Lira! Madali lang! Lira! Nainit na ako sa inyo, tanan! Nainit ako! Nainit ako sa inyo, tanan! Oh, Diyos ko! Lira! Lira! Anong ginabuhat mo? Nakakagin ang bulok-bulok mong ulunan mo! Pabayin niyo na lang ko! Hindi niyo man ko palangga! Pabayin niyo ko! Lira! Hindi ba tuon inaanak? Agkama! Hindi na kita palangga ni Papa! Hindi naman ako palangga sa best friend ko! Kalimayo na lang ako! Papatay na lang ako! Lira, anak! Hindi ang kutsilyo nga ginauyatan mo! Ihatag na sa akon! Sige na, anak! Magpalayo ka matala sa akon! Hindi ko ka mo kinahanglan! Patsun ko na lang ako galingon ko! Agad nga mapuslan pa ako ni Satanas! Lira! Hindi! Hindi! Sadiin ako. Ari ka sa ospital, anak. Nga ginbuhat mo ini sa kaugalingon mo, ha? Nga ari ka pa. Ginpapauli ka na sang kirida mo. Lira, anak. Patawara ako. Patawara ako kung nakasalagin man ako sa inyo. Sana ko kung nga nagasubong kasi ni. Kaugalingon mo nga pulso ginlaslas mo. Oh, anak. Gininulsulan ko na ang ginbuhat ko. Nadala lang ako sa sulay. Guba na ang aton pamilya pa. Kinkuba mo. Patawara ako, anak. Mabalik na ako sa inyo ni mama mo. Ano? Kalimtan mong kirida mo? Oo. Ginapangako ko. Kalimtan ko na siya. Kagmay mo bala. Hindi ka na maghikog liwat. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 11 minutos sa nabili. Kita sa taglang alas 11 kuha na ito ng report ni Bombo Paul Ortiga sa isa ka vehicular accident nga nagluntad na Bombo Paul. Dano, karon sa kay area kung sa tinatawag bumbudan ang aksidente, isa diri ka bata bumbudan kitabunan na sang tako, no? Kag wala na diri ang angkas ko kon driver niya. Diri bumbudan ang location with sa section bala diri bumbudan. Highway sa kaso kay dana government center. So bumbudan ang isa ka tsinelas makita diri naton subong sa area ara no ma-observe naton ano pa ang flow sang traffic bumbudan kay ang ini nga bata bumbudan gintabunan na sang sako. So may duha bumbudan ka helmet makita naton dala sa tricycle, may isa diri ka color nga brown nga ano ni nga teddy bear bala bumbudan. So ari ang kita naton ang initial lang pag na observe naton bumbudan. Bombodan same way sila, no? Ang initial information same way north to south Bombodan, no? Ang
Okay. Sa sini nga mga tinion mo po daan, nag-beating the red light, no? Tuno pa sa initial na din information, ang truck nga container van, bumbo dan. Kag ini nga motor naka-plastar na, naka-pudayabla, galing kay nag-beating the red light ni ang container van, bumbo dan, no? So na side sweep, suit ini, ano, side nadala sa pala bumbo dan. Ini nga motorsiklo nga nakapundo na ya. So, may tatlo kasakay bumbudan ang ining single nga motorsiklo kagati ang isa diri bumbudan ang bata. So, bumbudan ari no, wala na diri bumbudan ang ang truck bumbudan ato sa unahan in-hold pa container van ni bumbudan color blue ang Tumbo Paul. Bali din nga area gid diri sa may circumferential road ini siya. Bombodan? Sa circumferential road ini siya. Yes, Bombodan no. Ada sa circumferential road ini pakadto ining rekada pala Bombodan nga ginahugso yan sa motorsiklo. Makita din natin Bombodan wala na bata sa tapunan ha. Ang angkas sa Bumbupol. Yes, Bombodan. So bali ang ining gintabunan amuning bata nga tiway na sang kabuhi. Yes, that's right Bombodan no. Ini nga bata wala na sang kabuhi, gintabunan na sa sang tabo no nga color blue. Ang ini nga bata Bombodan initial 3 years old ini siya. Pangilanan naton sa okay Bombodan. So subong motorsiklo, motor ni Bombodan no. Ang motorsiklo pala subong nagahiga diri sa dalan. 150 ni Bombodan nga motorsiklo. Ti ang bata nagapangidaron sa okay Bombodan. Oo, 3 years old ini. Ang bata so ara ginasikyar sa karon sa isa ka medic diri. Ang bata no ginapicturean Bombodan kay wala nang iniya sang kabuhi no. So Bombodan. Okay, so ang driver sang truck Bombodan gina-hold sang aton sini kapulisan. So makita naton sini tinion Bombodan no ang area. Ako ni kadamo gidi-gidi sa mga bala Bombodan sang mga salakyan. Kay diri halos gid nga mga dagko nga masalakyan Bombodan kay lapad diri ang dalan siguro nagat kumpiyansa bala kag nag-beating the red light ini ang container van Bombodan kada ko dako nga karga niyo bugat-bugat ni sang dala niya kag kita naton diri bala Bombodan no ang motorsiklo iti kagamay man lang ti kon sipit sa iya bisan gamay na dana sa gaid siya matumba niya kay kapinta duha nga angkas ti Bombodan ari ang color amo ring itsura Bombodan no sang sang container van no blue ini nga box trailer ini atubang niya Isuzu ini Bombodan. Paul. Yes Bombodan. Trailer nga may karga container van. Yes, trailer. Oo. Makita ka bala sa mga puerto Bombodan mo niyo ang karga niya container van. So amo na Bombodan no ang sitwasyon diri subong. Ara ang makapulisan naton kag ang driver ina-hold pa kay ang bata Bombodan na kumakwan gid no nawadaan gid sang kabuhi. So ari Bombodan gina temporaryo ginpalakatan isang chief ni nga traffic Bombodan. So Bombodan ato na no nagpalapit na dito ang kapulisan kag ang bata wala lang gindala Bombodan ni kay immediately no bagbonggo nawatan sa rin Bombodan sa kabuhi. Yes Bombodan. Basi may arada nga tao nga nakakita kung paano to natabo pamangkuton tabi. Pamangkot tabla Bombodan no sa sini nga mga Pinoy kadamo man di Bombodan sa mga tao nga nagatanaw subong para Bombodan ari pangita pa di sa naton nga iton kun gidi ang plasnada Bombodan kay disinformasyon Bombodan nag-dating the red light mong nagpundo naman yung single galing ay kwan siya bala may
atong container van ngagaw siya bisan pa stop na bumbudan. So sige, sir, may ngaga. Sir, hindi tayo interview naman. Sir, di na ka pa di, sir? Wala ka di isang natabo? Bago ka lang di. Ikaw yun, sir? Nang bago ka lang di, sir, na tabuan? Oo. Wala bumbudan, mga pagbuhan na din sa palibot naton. Bumbupol? Ari, pamakuto naton. Sir, ano pangalan ka, sir? Lantas Bumbu Radyo Bacolod, ano pangalan ka, sir? Kwansang tabo diyo kay bago ko nagwa daw. Ay, ari tadi. Araran sa nakakita na, ari. Gabi? Hindi sa magpa-interview, Bumbudan. Ari Bumbudan, lilingon naton diri daw, may ari di Bumbudan, inisyal mo. Damang kuton ta diyo, galing ko daw ga panagonago pa. Muna Bumbudan, uya siya magpa-interview sa aton. Ari Bumbudan, pakita naton liwat bala ang single, no? Ara pang bata Bumbudan. Kita naton. Pinatabunan sang blue nga color sa sako. Bumbudan, no? Posible guro ang dalab lang isang bata. Yan gina kaptan niya ni guro Bumbudan. 83 years old, no? Mahilig na yan sa mga stock toys. Gining motor star nga 150 may helmet man Bumbudan. Gariante ang bata wala helmet kasi posible ara sa tunga mong. No? Ay tatlo sila, isang driver at ang bata sa tunga. Amo ginang usually yung ginahimo kung may bata bala nga dala napatungan ni siya. Di ang bata Bumbudan sa sininga tidion na puruhan gid, no? Iloy. Man. Bumbupol? Yes, Bumbudan. Ang sa likod gid guro ning Iloy, ang sa tuwa ng bata kag ang yes, Bumbudan, amo ginahang dako nga senaryo Bumbudan. Posible ang bata gid ara sa tunga Bumbudan kag wala bala tungod sa intact, wala masagang sang Iloy o kun wala maproteksyonan. That's why nga Bumbudan, no, na puruhan gid sa ulo ini nga bata Bumbudan. So sa karon niya wala ka kakuha sang anuman nga mga impormasyon pa kahit giningagaw dala Bumbudan. May mga samad man to posible ang duwa ka angka supod kini nga bata. Amo pa nang kwaon naton Bumbudan basi mag-asawa bla kag ang bata sa ato nga. So ari Bumbudan, no, ang emergency medical service man din naka-standby sa area. Ari di Bumbudan ang nanay galit, no? Mismo pala Bumbudan ari sa kilid, ari diri sa ambulansya Bumbudan. Ari di ang impormasyon nakuha naton ari di sa sulod sang ambulance. Bumbudan ang ginikanan. Yes, Bumbudan. Posible wala pa nakibalo kung ano natabo sa bata. Bumbudan ka magen? Singko, posible wala pa nakibalo nga napatay ng bata. Yes, Bumbudan, no? Posible wala pa nakaibalo ang Iloy kung conscious pa kadyara sa sulod sang ambulansya. Sige na nanbala gina revive pa o kung tingwaan pa Bumbudan nga dapatan sang nagakaigo iya nga pagbulong. So Bumbudan, no? Ari Bumbudan ang ang close ang trapiko kadakod lagko. Bumbudan makita ta bala mga salakyan, no? Lagko nga nagalinabay diri kay ti circumferential road ini kasi lapos ini bala sa talisay sila ibla Bumbudan nagpanglaktod ka pali Bumbudan na balaan na sang nanay, no? Galing kay ti pilason man niradapatan na sa subong Bumbudan sang first aid kabalo nang Iloy Bumbudan nawadaan na sang kabuhi ang bata amo na sa impormasyon nakuha na diri galing kay Bumbudan na hindi pa siya makahambal gid pero kabalo na siya gid inform na sa Bumbudan. Pero muna may pilas man sila Bumbudan kung say may mga pilas ang driver ang Iloy ang sininga Bumbudan. So makita gini naton, no, ang traffic ko grabe gini nga traffic Bumbudan. So ari may mga single pa nga maglusot pa nga bisan trapiko kung sa Bumbudan bala ang mga driver ka sa lawayon gid nga bisan nga yapi ng traffic nabiting ka red light. So ari Bumbudan, no. Ay sabi rin ano to sir? Ano to sir? Bata, kasi ano, bata na gurong bayo. Ano to sir? Isang Ang driver? Ari gulutan. Ato bata yang babae. Bumbudan, ari balaw. Katuon naton.
So, ara bumbudan pag wala nagabot, no? Posible ang lulo ni isang bata bumbudan ging dala sa ari na ging karga na kinulat-ulat na sa bumbudan para bala mag-apuyar kay ti kundi sa dalon nga hospital subong kay may pila sa grabe ang hilibion bumbudan sa nanay sang tatay. Nanay kag tatay sa bata. Ato na ang lulo sang bata bumbudan magula nagabot, no? Kaya gina-inform siya kag sulod na siya sa may ambulansya bumudan sa sini nga mga tinion para dalon sa ospital, no? Ang sini nga bata man nga pilason, no, nga babae. Pero bumudan grabe ang hilibion niya bago lang, no? Pag-abot niya bala. So nagsulod sa dayon ginulat na lang siya bumudan kag dalon ini ang duwa samtang ginadapatan bumudan sa first aid. So ato na ang lulo sa bata bumudan. So bumudan, no, Aryo, grabe ang kuan ba? Ang impakatuali bumudan wala man gid naglayo gid na ay kita natin bumudan ay gas-gas, so mga isa ka dupa ara bumudan ang bag-o nga gas-gas ang motor. Posible amo na ang dinaminan sang motorsiklo ang pa sila naggastak dito na tumba. Ang bata bumudan hindi man layo kay kung nagtabog sa bala bumudan layo ni siya mong sa motor. So ari lang sa kilid, oh. Ari lang sa yes bumudan. Siguro na bagok gining ulo niya kay way pa sa kadan sang helmet. Yes, bumudan. Ang driver sang truck bumudan kilala sa kay Panis Jimmy Barneso. O taga sa ano man nga siya guro ni before guro taga San Miguel Bulacan man butang bumudan sa iya balang LTO nga license. Pero residente man ni siya bumudan sa sining lugar. So ara bumudan, no, ang so ang driver naman bumudan sa motorsiklo si Batulini Linamisa, no, Areglo Jodet Bombodan, Areglo Jodet, taga Gintanaan siya, ang address niya dito sa iya balang LTO license Bombodan, taga Moises Padilla, no, amo ning driver sa motorsiklo, na edad naman Bombodan, no, ang iya Bombodan nga itsura, no, medyo may edad ni siya, lalaki Bombodan, amo nang driver, no, sa motorsiklo, pagti makita natin sa sinigin nga mga tinion, ang bata iya bumbudan mo ni naluluyan bala nato, no, kaya makita ta bumbudan agid siya sa makina bala kun ang motor gaydaw makita naton para siya sa dalum sang makina sang motor bumbudan ang yang tiil ara lang gid siya. So wala siya nagtabog, posible na pilpilan sa kun siya ang napurwan la naglampos ang ulo sini sa semento. So amo na bumbudan ang makita naton diri nga senaryo subong. So ang mga motorsiklo bumbudano sa traffic na di matamat. Pero ang mga plagko mga salakyan bumbudan nakita naton diri diyan nagalinabay. O may container van ta gani bumbudano ari balaw. Nakita naton sa dalan na kadlagko bumbudan kadamo kit sa mga container truck diri nga nagalabay ti amo ni ang nagadalasa o ko sipet sang sining motorsiklo nga pundo na bumbudan amo ning nag-side street sa ini nga motorsiklo ang container van pag ginabumbudan ang distrag naton. So ang bata wala ta karon bumbudan, no, wala pa na cordon dili kay mo pagalinabay pero ginaholda nay ang bata ari pa diri na check-yar naman ni sa bumbudan sang medical na saan sa punto di wala na ni sa kabuhi na tuway nga lang siya mismo sa kapag kanya piningan. Tubo Paul. Nadula yung mga audio. Okay. Sige, 5 minutos ba nawa nakaligid sa tag ng alas 11. Makita nyo sa video karon mga kabyanan sa atong Facebook Live. Ang ining motor nga nagahigda na kag sa tupad niya sini ang bata nga gintabunan sang sako. Kag sa ruida sa pangulihin na tungtong ang teddy bear nga ginabitbit sini kag may helmet man to sa tupad. Bumbudan ari duwa ang helmet sini. Bumbudan galing kay kun bata bala bumbudan di ba subong ginabawalan nga ang bata ya kun hindi kalambot sa potres ya hindi nga pagtugtang nga pagangkas mo ginadakop ni sa bumbudan mo. Di ang bata ni ginaipit man ni kalabanan sa mga ginikanan kung magangkas sila bala sa motor kag wala man niya nila na pahilmetan kay wala man subong sang helmet ya nga para sa mga may ara tatlo ka tuig guro may ara man pero kalabanan niya nga ginangkas sa mga mo ni mga edad bumbudan wala nila ginapahilmetan.
So, ti kun hindi man sa ginapangayo, bala ka ngay sino, ti ang ulo mo ya ma-damage gid, kamo gina ang kalabanan niya, bubudan sang kamatayon bala, ang ulo gid, mapuruhan gid always, kung magluntad ang mga kaangay sini bumbudan nga mga insidente. So, bumbudan ang kwani bumbudan, no, ang traffic light, subong wala gagana, wala gagana. So, gamana lang subong ang aton nga mga trapiko, pag-flow sang traffic, wala tuo bumudan kay intersection nimo. So makita naton ang motorsiklo bumudan ko observe naton bala wala pa ni sang plaka. Basi wala pa ni lisensya ang driver kag ti kun ano ang ginalinan sini basi din pa sila nakatubla kung may ginahingagaw man. Bumudan ang truck ara na subong sa police station diri sa barangay Villamonte no ginhold anay ang driver. So, bombuda na mo na, no? Masubo-subo, no? Isa aton lang ang mga kauturan. Bala kung nagabiyahe, palihog ibili na lang ang bata kung nalang-alang. Especially, grabe subong sang inito. Hindi ginadvisable nga talon-talon na ito mga monedado. Wala man hindi ginapangayo, no? Sang bisan sisino. Pero tigit accident, nagaluntad siya sa hindi naton nga ginapaabot. Kaya ngay sinigid nga mga tinion na bombuda, no? So, 30 minutos, wala pa 30 minutos, kung mga 30 minutes, hari nakita subong bumudan, nag-responde kita dayon, nagdi ang sitwasyon sini, sa sini nga mga tinio, no? So, ang TDBR, wala man di bumudan sang bago kung ano, no? Sige, dala na to sa, ano bala, sang rescuer, o kung sa ambulansya, ito na sa sulod. Ara mga kabombo, makita na to diri ang area. So, bombudan ang tupad sini, may gasoline station, may arakan na kuhan bombudan, no? Mga balaligahan katalibot sini diri. Nagadamo sa mga salakyan nga nagapakatub na bombudan sa norte. May ari man diri alin niya mismo sa Bacolod. Pakatub diri sa Ricada, bombudan nga dalan, mismo diri sa barangay Villamonte, bombudan. So, ari, no? Makita diri naton, kung ano pa na ginahulat bombudan, no? So, kogoro, kung ano ni, makakuha ni sa bata ni bumbudan. Pinapabalo naman ang pamilya. Mo na, sakit-sakit gid sa part. Yes, bumbudan. Dapat nakuha na kay padugayan pa na dayang tabon-tabunan lang, ano pa nang, ano pa nang ginahulat da, suko. Amo gani bumbudan, no, ay pakabalo. Amo ginasamibla kung suko bla, malahan ka na imo ya sa tunga sang dalan o kung sa area. Ay kadugay nag-responde. So, ari bumbudan, nay may ngaga, lantas bumbu radyo. Sino di na nakakita nga pwede ta na pamangkuton man? Okay, bumbudan, no? Nagtabok kita. Oo, nagtabok kita bumbudan sa area. Kadamo sidi. Nay din ni pakat. Jingle. Bago lang kami diya. Bago lang kami di kadto. So, bombodan, ara pang bata, wala pa nakuha sa sining mga tinion. Kadugay sang suko guro ni ginaulat bombodan kung punerarya ni bombodan kay ti aksidente. Nahulat bumbudan nga makakuha ang bangkay sa bata Bumbo Daniel, no? So, grabe ang nadamo gigali sa mga lakyan diri Bumbudan. So, ang ang sitwasyon subong Bumbudan, wala gagana maning mga trapiko ang ang traffic light na Bumbudan, wala gagana. Kaya mo ni guro gabiting-biting ka red light ang pan kasi kasi kung may mga problema man ang ano ni ang Bumbupol. Yes, bumbudan. Kung sa bagay ang motor do arap lang gani sa higad na, no? Sa higad na ni bumbudan, no? Ara, no? Actually naglapaw-lapaw nga siya gamay. Gamay pedestrian lane bala. Oo. So ara na sa kilid niya, posible marikta na sa salid bumbudan. Yes, bumbudan. Pero anong sistema ng motor ni nasa gaid lang gini siya or tunod sa investigasyon bumbudan na sa gairan siya. Sa gairan siya kay pareho sila bala direksyon bumbudan. Oo.
nasa gairan siya sang kuan sang container truck. Container van. So, pero bumudan una niya pundo ang kuan ang motor bla naka full truck na siya bumudan kasi stop na nagpundo siya so sa aton information nag-beating the red light. Ang kuan bumudan no ang container van halin ini sa pulis bumudan ita diri ka pulis nga nagresponde ang info initial no nga nakuha naton. So that's why nga ginhold na ang driver bumudan. So ang motorsiklo ara na sa silid na wala man kuan bumudan no ara man siya actually sa lugar. Okay, so makita din naton no mga bumudan wala pagid no wala pagid ang punerarya but sino pa ni nga punerarya ang ginahulat na ni wala pa bumudan makuha ang bata sa gihapon katunga sang initan ara gihapon bumudan no perti pa daw subong daan ang init oh sa sitwasyon naton di magabiyahe ka bala bumudan nga mo sini ka risgogid sa pagani bumudan ko kompleto ka sang helmet. Pero kung ang imo helmet tumudan di bakod-bakod kuan ka na dumaan gid sa gihapon. Yes, bumudan. Di ba magkutadabi ang pulis ano pang ginaulat da para mahimos ng bangkay na kay way naman sa dapat nga atindiron sa suko na kay aksidente man na. O gani bombo Para dan no. mahimos na. Makupon na naton bumudan ang pulis kung ano pa ginaulat nila. Bombo Paul. Yes, bumudan. Kaluoy man na sa bata nga napatay na gani ipatiniron na naton sa pati kay init nga dalan da. Mo gani bombo dan no. Ara no ang actually may medical service, may ambulance di bumbudan sa tupad. Sang motor kag ang bata ara gyapon wala man ni bumbudan sang sang punerarya bla nga makuha sa iya. Pero tinaka-hold pa no ang bata kag ang motor wala pa man gin patingdog o kun gin pa bangon bala bumbudan. Ari may ambulansya bumbudan. So wala bumbudan no? Ang rescue ara bumbudan. Posible ara sa wala pa kalin bumbudan ang tatay sang ang lulo sang bata blang nagabot wala ginamang madugay. At tuto bumbudan no sa may sulod sang ambulansya. Posible ginadapatan bumbudan na kahit may helmet siya bumbudan posible mga basi nakakuha ni siya sa kaagom ni siya sa mga minor lang basi mga minor lang bla sa mga gas-gas kahit kung may helmet. Lubintaha di man no may panerbato di bumbudan no mga salawayon gini mga motorsiklo. Kita ka di blaw wano itapiko na gido pero daw malusot pa. Ari bumbudan no kita mo. Ara na sa yelo. Bawal na bumbudan tani mo nga mag kuan ka sa lane dapat dito ka before sa pedestriano. Mas tabo. Do ilaya bumbudan no do wala bla kulba bla sa mga traffic enforcer naton diyo do makuan pa. Do malusot pa. Ato naka-grab la to. Salawayan no pinalabay-labayan nandiyo ang bata wala gid na kuha. Inano nga kadugay pa niya kuha do nagaugtas man kita siniya nga. Di ala pa ni bumbudan sa init diri mga ang kabataan bumbudan no o ko na mga tao diri ga observe lang do gaugtas naman bumbudan. Nga kuhaon na bla kay kadugay-dugay na gid bumbudan no sobra na di lapit di sa oras yo. Kasi wala pa ka kontak punerarya. Punerarya na gun makuha da. Bumbudan punerarya ni ang makuha bumbudan kay dead on the spot ya. O the spot bla patay gid ang bata. So tigin pulsuhan man ni siya gina sa isa ka medic diri nga nagresponde. Ya mo na wala na lang sa bumbudan gidala kay wala na siya sang kabuhi no. So ti process ka dugay-dugay tani na kuha na ni bla bumbudan no kay wala naman ni anon tanan labi pa initan pa. So kay way pangato po libre. Wala pa bumbudan ang auto libre kaya actually ginatawgan nila bumbudan kag amo nimo. Posible bumbudan gina-inform pa ang mga pamilya o kung ang himata pa sang sining mga biktima bumbudan especialmente ni nga bata bala nga wala na ya bumbudan sang kabuhi. Babayi ni bumbudan no ang bata. So babayi ang nawad-an niya sang kabuhi sa sining aksidente diri nga nagluntad bumbudan ara bumbudan no makita na to.
Baka bumudan, ang rescue. Kagin, ano ni, digin tabunan lang na ni. Oh. Ginsaylo nila ang teddy bear sa tupad sang bata. Tabunan. Okay, so kadamo gid sa mga salakyan diri. Ang bata bumbudan teddy bear lang kag ang bayo o color ano bala bumbudan color pink. Muning bayo sang bata bumbudan. Kag ang duha ka helmet magtupaday malang. Posible bumbudan sa ulo. Kung may helmet ka, ang helmet bumbudan wala man nabuka eh. Wala man nabuka ging kakasan ni sa ulo no sang ukon gin palos na ni sa ilang ulo. Posible sang nag-responde diri nga mga rescuers bumbudan. So ara makita diri naton ang area subong ti ari ang mga pulis diri kag ang traffic diri naga maniobra sa gihapon diri sang flow sang trapiko. Amangkuton tada bumbudan no matabok kita galing kay Tio daw kadamo gihapon sang salakyan ba may mga motor pa rin ginapang saway sang puliso. Kwanto oo ginpaliso so. Ginpaliso sa kay makwansa. Dumarikta sa so ari ginsaway sa bumbudan. Damo sa lawayon. Saway sa. Oo, mga salawayon gid. O kisa mo ni problema man sa mga motorista bla naton bla. Ang mga seminar guro la ni sa dalom kasya guro. Daw wala gina-aplikar bla. Yes, bumbudan no. Dalom taytay sila guro ga seminar ni nga ay pedestrian na gid do dala saon ka pa bla. Daw sa puno kalubihan ko no. Oo, puno kalubihan gid bumbudan. Muna bla kong kalabanan mga lisensya bla nga palapaw. Wag gid ginabutang sa ulo kag di wala sang makadrive lang daw lipong. So ari bumbudan no, ang bata ginalabay-labayan lang sa gyapon bumbudan, bukaluoy naman isang bata ni man og ganan sa init oh. Gina pa di sa wala pa gyapon sang kuan punerarya di nga makuha oh. Kuton tab lang pulis niyo. Punerarya ni makuha bumbupol. Tiway paguro. Sir, sinong ginaulat sir para makuha sang bata sir? Punerarya na lagon. Punerarya na lagon bumbudan nara ginabisigaran pa. Parang pulis ga sulat siya sang investigasyon diri. Punerarya na lagon. Sir no, punerarya na lagon. Oo, bumbudan. Punerarya na lagon ang makuha sang Bumupol? Yes, bumbudan. Ati matugay-dugayan, pakay sa Golden Field na ng punerarya na lagon? Ti amo gina bumbudan no. Subo man naman. Amo na. So bumbudan ari no. Subo man nga kaintangan sa karon sa isa ka bata diri nga nagaedad 3 ka tuig. Nagabayo ni siya bumbudan sang daw laba bala nga kuan daw pajama bala bumbudan. Parang tiilya daw gapang lapsi na. So daw color kuan ni bumbudan no daw ano bla daw violet ang color sang iya sini daw pajama nga suksok. Parang yabayo bumbudan color pink. Daw medyo nagatakilid ni siya bumbudan kag nagatangday bla ang iyang tuo nga tiil. Ay iya nga wala nga tiil no. So ara bumbudan so punerarya na lago na lang ang ginahulat para nga magkuha sa bata bumbudan sa sini nga mga tinion. So ita diri naton mga kabombo ang salakyan nga wala ga kahubas. Kaya mga motor ya kuan nga nag-aara ang katahigad nga ara man nga daw mauna pa. Ag daw mga ranta pa sa traffic enforcer. Araw makita nato no ang sitwasyon. Bombo Daniel ang kuan ang ato ang container van to gin hold na to kag ang driver to gin kumpiskar na to yung mga lisensya ag under sa custody no sa naton mga pulisan. Wala pa naton bumbudan matumod kung anong tuyo kini sang ginikanan kun diin sila bala bumbudan mapuli ano ang ila sini nga ginhalinan ito mga amo nga mga kun ano bumbudan bala nga kung gadali ka okay isa pumana no imbitar maaragit nga mga rimalaso sa mga dalano no kahit activity unay sa lawas mo
So wala karon ang pamilya kag ti isang ginikanan sini nga bata actually kay libihon to bumudan ang iloy dali kay ti ginadapatan sa belasang first aid. Grabe ito ang wangaya kag ginasulod sa nga ambulansya bumudan. Inform naman nga wala na sang kabuhi ang iya sini nga bata. So kag ang lulo sang bata at to naman to nakabalo kag grabe man ang paghilibion na bumudan. So sa pini nga mga tinion no may ara bumbudan sa CCTV sa convenience store apang hindi kitaon. Same direction gini sila sa kuan bumbudan sa container van kadto sa may norte bla nga bahin. O kon ba kadto sa south I mean bumbudan no. So ngodya sa impact balik dito ang ulo kang motor sa south sila bombo dahil no klaron ta lang sa aton mga kabombo south na direksyon sila kasur sa direksyon kaya mo to gurong gasgas wala puputan pag salapay sa iya nagliso ning motorsiklo od nga tinatagipit ka ari na bombo da no ang punerarya sang nalagon ari na ko sa dugay-dugay nga kan mag bago pa lang nag-abot sa kalawig na masubra ni sa kauras kita diri bumudano na nagapanilag sa ilaya nga kuan diri nga ginahimo sa senaryo man ara bumbudan. So pauna ni siya bumbudan sa nga punerarya na lagon para iya sa nagakaigo bumbudan man nga pag paya man ni sa iya ara bumbudan kita diri naton kuan ni nga bata nagatakilid siya kagang iyang kuani iyang tidider bla posible gin upod-upod yan gin kugos-kugos kani bumbudan si aras ang duha ka helmet wala man bumbudan actually gas o kon ano man wala bla sang marka nga nagabagnos gid ang helmet. Kahit kung hindi magtabog yung bumbudan ang helmet, posible hindi kaya maano mong kaya proteksyon na sa imo, bisan malampos siya, kag bisan pagani magbagnos bala bumbudan, bisan maganuslos ka kaya kung nagapabili, nakalak sa helmet sa imo nga sining ulo, hindi iya ma-damage ang imo sining ulo, bumbudan, malanugan lang, hindi siya madugaan. So, ara bumbudan, no, ginakuhaan natin sa picture ang senaryo, no, bumbudan. Makita ta ang mirami malapit to para makita itong paghakwat sang bata to bumudan ang kamera ipalapit to sa kwan para makakita ang paghakwat sang bata. Okay sige abi ipalapit-lapit ang kamera way gad ang mga ususiro daw way na sila labot da wala sila nga mapahigad hindi sir kay makuha kami picture. Para bumbudan no, may dugo bumbudan mang ang utok sini bumbudan. Puti bumbudan no, may dugo ang puti. Posible bumbudan yang utok sini. Nagwa bumbudan no, ang iya sini nga alampos gid. Sige. Bumbudan do ka kuan man nagtulok taman do ka digwa man ta sini. So bumbudan ara ang puti posible utok ya bumbudan kag siring tadi na kasudlan niya. Sir, utok yan sir. Utok yan utok na. Yang kita mo itong yang bilas to. Sa ulo na ko rin, pusa ng ulo yan mo. Ay, pumbudan, pusa ang yang ulo, pumbudan. O grabe, maning ragin patindog na. Ay, nagadiin to tayong driver. Ang sis Padilla pa ni sila. Ang kuwan niya, dito na pagkatuyaw. Ang yung kuwan, motor na, ikaw na diyo. Balikaw na diyo. Naging akaw na. Liko, tani bumbudan ang motorsiklo. Ang tracking niya. Bumbudan pasor so makita diri naton ang dugo bala bumbudan kag ang puti sini nga utok sang bata amo to bumbudan sa kabaskog sang impact sir huwag mo kulit ako pagkaputulit sa apit po kaya ang nila ko no ang tracking marikta pa NGC ang motor malikod yaw shopping siguro. Amo na sa malikod yung ting tracking marikta. Guro baka kita yung arana, yung tumbayang bata sa piyak na kadto. Ay ang gid ang din halin ang container truck.
Alin diri, babaw. Oh, pagkatod sa NGC. Mapa NGC. Oh, ang motor malit ko pagkatod daw. Siguro na ako na nagbit na kurang yelo. Sinagaw sa. Di ara ng motor. Ara ng tracking. Itumbaya, galing kayo pagtumbas ng bata, pagtabog dito yung guro. Yun sa container. Sa container, sila yari diyo. Awad, wala sa sulod. Oo, bigat. Yari sa sulod. Ay, tinaka-helmet, wala tayo na... Wala na pala sa helmet. Ang duwa lang guro may helmet, nanay kang tatay lang ting bata, way. So, tayo luwa sa ulo. Amo na yun, nalapakan, gisay. Ano pangalan tatay? Jimmy. Ay, Jimmy, no? Siya mo na. Ari ding pamilya Bumbudan. Actually wala galigin dayon bala Bumbudan dala sa emergency medical service. Pamilya Barangay Villamonte tungod kay minor lang Bumbudan na agom sini. Ka porsyon sa ila kalawasan kay ti may helmet sila Bumbudan. Ang natabo is ang bata inapuruan. Agati oo. Way helmet. I-check na nato na Bumbudan no ang official yung treatment sa aton mga kapulisan. Pero ti amo na sa koding sa kay tatay. Itorsihon tani Bumbudan bala sang driver. Kaya ti makita yung mag-blessing the red light mo. Ang container bandit turban nga to Bumbudan. Kaso kay ti pagtursiya ang bata Bumbudan hindi ka matabo makuanda sa palayo sa container container truck. Ito ya Bumbudan gid nagapiit. Posible na ano ni yang ulo no na lambot Bumbudan. So ti mo pa na no. Puro ti amo na ang sa ato niya nga pag-observe diri kung hindi na lambot sang guma ang iya sini nga ulo posible sa pag-impact sa simento ba Bumbudan. Kaya nagawa gini ang iya nga utok Bumbudan na kuan gito nagawa gid ang iya nga utok. Makatali Bumbudan nagaputi ato kagina. Oh. Dali sa iya nga ulo. Grabe gid ang dugo. Nagagwa Bumbudan sa simento. So ang area wala na Bumbudan gindala na to magulang gid. Gati on pa naton Bumbudan karon ang blatter report o kon ang investigasyon sini sa barangay Villamonte Police Station. Kung ano gid Bumbudan ang opisyal nga natabo pero ti amo na no sa impormasyon pa lang initial pagpangusisa din naton sa palibot kag sa nakasaksiman na amo na beating the red light kag na indistorsiyon sa motorsiklo sa driver ang iyang motor dito ya naguyon sa dalan kung sa diin Bumbudan na labay man sa iyang kilid ang container truck Bumbudan. So kita na Bumbudan ang bata no. So sa area na lagon kag way gid amang madugay naglakat naman tong rescue. Minor lang Bumbudan ang naagom nga kasamaran sa lawas sa mag-asawa kag ti taga Magalyon ato sila Bumbudan tumandok sa Moises Padilla. So napalo na sila Bumbudan ti ang bata amo na napuruhan gid no kasi nga mga itabo okay na Bumbudan medyo gawa na then kay naka halina ang bata ka motorsiklo gin karga naman to sa patrol sa pulis. Grabe gito nga impact no? Imagine tatlo ka tuig nga bata Bumbudan kagamay-gamay babayi so hindi mo bala makuan Bumbudan hindi mo git ma-imbitar no ang aksidente subong panginaon gid ang tiyempo pamuna nga mga kauturan naton dapat gid magalong pwede pa lang ay bili ng kabataan bili na lang na parang wala kita sa resgo sa aton mga dalanon kamo na lang kita na lang ang mga tigulang magbiyahe bala kompleto naton nga naka-helmet kita may mga gear kita sa helmet na lang kundi magid kompleto ang gear naton para at least mapaiway naton ang mga draggo ang mga posibilidad gagti kung hindi magid mapaiway magasgasan kita at least hindi kay ka patal sang igo sa aton bala moto kay ang bata wala sang helmet amo to Bumbudan ang napuruhan no kag patay gid ang duwaya ka mag-asawa Bumbudan aton diri nga pagpangusika is gas-gas lang minor sa ila sini Bumbudan nga mga kalawasan. Sige. Pala punta na liwat karon. Bumbudan para karon sa mga kalawat naton wa naton ang investigasyon ni ang kapulisan diri sa Barangay Villamonte may kantanan niya Bumbudan sa aksidente nga nagluntad diri gid lamang senior lamang aga nga kung sa napatay ang 3 years old nga bata nga babayi kag pod ang nakaaguman sang minor nga kapulisan may kag Iloy Bumbudan. Lahat diri sa Barangay Villamonte.
para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Paul Ortiga. Ang dugas ng mga detalye karon sa panatuntunan bumbuanay sa Udto. Balik kita sa aton matahong nga drama. Lira, luyag ni Noel nga mag-upod sa akon sa pagbisita sa imo. Kamusta ka, Lira? Nahuyagin ako sa inyo nga duha. Nadalay pa kamo sang drama ko sa kabuhi. Nahangpan ka namon. Nakahibalo kami nga nagagamo lang ang pinsar mo. Sorry sa nahimo ko sa inyo ha. Karon nga nagbalik na si Papa sa amon. Mabalik naman sa normal ang kabuhi ko. Mabawi ako sa mga kulang ko sa inyo Jean, mabawi ako sa imo. Promise. Kag nahangpan ko man si Papa, nadala lang siya sa sulay. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Kad diri natapos ang kasaysayan ni Lira, nga iyagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Sulay! Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separate. Yaring aton ikadua nga winner sa aton 1-2 panalo o kung buhay naman sa year 17 na promo ay Yasli Proof of Purchase Silver Swan. Taga Purok Menoswagon, Barangay Bata, Bacolod City. Congratulations sa kay Norberto Mallorca sa Purok Menoswagon, Barangay Bata, Bacolod City. Gilawag ang imong ngalan alas 11:36. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father. Awarding na! Ito ang winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM.
Yari naman ang aton nga winner sa subong sa nagapareho naton nga promo diri sa Bombo Radio ang Buena Mano Salvo Year 17. Upod naton sa Studio B si Ma'am Francis Ann de la Pedra sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Ma'am, good morning. Good morning, man. Good morning, gid ni. No, maayong aga, gid ni. Kay nagdaog ka diri naman sa nagapareho naton nga promo diri sa Bombo Radio ang Buena Mano Salvo Year 17. Anong gindaog gani ni Ma'am Francis Ann? 500 na kas, kag radyo, may flashlight, Yes, oo. Si Ma'am, syempre, sa promo sang Bombo, suki na gid ni naton, di ba? Nga Ma'am nga permi kagid nga naga-join sa promo sang Bombo, yari sa studio, magbarangay, halin sa swerte sa palengke. Damo-damo lang ang mga promos. Ara gini si Ma'am ya. Oo, natandaan ko na si Ma'am nga permi ka naga-join sa promo sang Bombo. Ay, dako gid nga mabulig sa amon, kag sa akon, baskan sa pakalbaka lang namon bugas, pamilite sa amon kabataan. Yes, maukod gid dyan, no? Diri nagapakita sa mga kauturan naton nga kung consistently naga-join ka sa promo, nagahulog ka sa madamo nga mga NGs, may chance ka gid sa pagdaog, di ba Ma'am? Oo, Ma'am. No? Gusto ko gid nga magdaog sang Kaloyan, magrandro. Correct. Makadaog ko 1 million. Malay mo, no? Di ba Ma'am? Ari, hatag ko na premyo mo kay mano ka gani subong. Kadali ni si Ma'am mano gani. Mabayad pa ko sa konsuga kag tubig. Yes, kabalo ko amo ng purpose sang Ma'am. kwarta niyo. Makabuligid, no? Makabuligid. Wow, timing gid. Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200 pesos. Ari pa. 300 pesos. Another one. 400 pesos. One more time. 500 Di ng 500, Ma'am. Ari na sa akon mga kamot. Ano gani himuon sa 500 pesos? Ang ibayad ko ni dugang sa kurente, kag tubig na akon, tapos papliti ko buwas sa akon nga bata sa eskwelahan. Ka nami gid. And of course, ang exciting pagid kay may radyo ka. May radyo ka na nga mo ni? May ara, isa pa lang ng nagdaog. Last time to? Last time. Amo man ni? Oo, kapasalamat ko kay sa dako nga nagdaog ko kay kanami, no? Nagaburat-burat ato. Oo, kanami gid. Tapos nang kung kisa ginapalpag-palpag lang sa ako nga banda para maganda. Sorry, may flashlight. Sa Star FM. Oo. Cellphone na lang ako ginpamatian. Oo. So, Ma'am, may flashlight, may LED light. So, kanami gid. May flashlight, may LED light. So, na-excited ka na, Ma'am? Siyempre, pwede niya nakalansang. Maliso-liso, diba? Limited edition. So, swerte kagid. Mayari kasi nga radyo. Pwede kuryente, di battery. So, anong mahambal mo sa nadagaan mo, subong Ma'am? Madam, dito salamat sa mga sponsor sa Bombo Radio kag Star FM. Sa mga dapamati. Yes. Maginta naman kamo kag para kamo naman nga madaog nang damuon nyo kitang pagulog para may chance gid kamo magdaog. Yes, kanami ni kay ang gingamit mo diri. Hindi ka mo maghuya-huya sa pag-entra kay diseng sa aton tanan. Yes, ang kanami na diri Ma'am kay ang imong gingamit nga proof of purchase diri, Mighty Mom dishwashing liquid. Oo, sa Mighty Mom gali pasalamat dito kay kinsigi kabilo kang ginulo ko para magdaog. Wow, kadamo. Kay kanami pa sa imong nga pinggan, nagahining pang imong pinggan, madaog ka pa kay ang propopoches, pwede mo pa maano. Oo. Pwede mo kakakaso ng sticker, kag pwede mo mahulog. Anong strategy magkaka-sticker? Abito doing iba nga mga mommies. Paano? Ando ko lang sa kutsilyo para makasa kasi kabudlek. Oo. Bala katiga. Tapos syempre hindi basa. Hindi basa dapat. Kaya kung mabasa mag-isi siya. Oo. Hindi dapat iyanon mo siya. Inayon mo lang hindi sa mag-isi. Ara, may tips na kamo sa magulog sa entry ng Mighty Mom. Ma'am Francis Ann de la Pedra, sang Barangay Handumanan, Bacolod City. Madamo gid nga salamat. Madamo man nga salamat. Basta Radyo! Bombo, number 1. Star FM. It's all for you. All right, there you have it. Ang winner naman natin sa nagapareho natin yung promo diri sa Bombo Radyo, ang Buena Mano Salvo Year 17. Balik kita sa aton matahong nga drama.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk